Bitaw ng mahinahon ako pa'y Hoy Magda, Hoy Magda, ginabitok ka? Hambal mamuson, kay nagakatulang imong karipunat. Ilan tawa? Daw himuon mo pa yakaplogan ang inyong banyo? Gani pa dito pipipi pang kaplasa pamati. Kay subong nga punto por punto, ba Diyos ko, ginapanawagan ang pamilya ni Magda Cabalan. Himusa ninyo siya, kay kung hindi, ang inyong pamilya ang mahuyan. Una nga punto, Bao Magda, wala kang gid nakapang-ispiyo? Wala ka nakalantaw sa ispiho sa sitwasyon nimo? Gakolorinot na ang tanan. Ang guya ko rinot, ang tiyan ko rinot, ang botkon ko rinot, ang hita ko rinot, tanan gakolorinot, kag subong pagusto mag-ayod-ayod. Bao. Amo nang ginahambangin nga kung san o ka pa nagkulubot, amo ka manangin bigatot. Ikadua nga punto. May pasanag ang hangag. Ang yang panty nga lagak. Ining exercise, ba maayo ini para sa tanan. Sa mga kabataan, kag sa mga katigulangan, maayo para sa aton tanan. Kay man ang exercise, makapamaayos ang lawas, makapabaskog, kag makapabakod sang aton tuhod. Pero tani kung exercise lang, saot-saot lang. Nga akinahanglan mag-ayod-ayod. Kag dason nga Magda mapakita ka sang panty, ha? Ikatatlo nga punto. Hoy Magda. Hoy Magda, bisag ka panimaho ka na sang balanyos. May efficacent oil, lana, may Vicks, may salon pass pa. Bes ka ng baho ta daw balanyos, pero maayod-ayod ka gidya. Pwerte. Tapos ipakita mo pang imong panty. Wala ka na kulbaan panuhutan. Amo na sa ginahambal, nagapati naman ako sa ginahambal nila. Ngang aksidente, malikawan. Pero, ang pagkabigatlan, hindi gidya mapunggan. Ikapat na punto. Amo na nga para sa mga kabataan, sa mga lamharon, dapat subong pa lang, bata pa kamo, kabalo kamo kung anong inyong gusto. Kung ano nga career ang inyong nga kuhaon, magtigulang kamo. No? Hindi ka mo magpares kay Magda, pao Diyos ko. Kung diin pa siya nagstinta, no? Kung diin pa si Magda nagstinta, subong niya palang na-realisar. Nga gusto niya mangin bold star. Bold star, nga mas ganit pa sa inyong hinupanan nga karabaw.